Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Radio Philippines Standard Time, las 6:06. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. Oras ginadulong sa inyo sang Doc Alternatibo. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Bayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Hunyo 13, tuig 2020. Ako ang inyong tag balita, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Probinsya, nagpreparar sang dugang anom ka sweeper flights subong bulan sang Hunyo. Mayor Goles, nagkarong hindi COVID-19 ang ginkamatay sa isa ka kapitan sa syudad sang Silay. Sa balita nasyonal, pagdesisyon sa mga pagbago sa community quarantine pagkatapos ng Hunyo 15, nakadepende kay Presidente Duterte suno kay Roque. PCSO, ginapreparar na ang pagbalik sang gaming operations. Sa balita international, 5 patay sa pagbaha sa Southern China. Sa sports, sa balita, Nick George, anay coach sa basketball national team, nagtaliwan sa edad nga 78. At sa showbiz, balita, isa kalsado nga COVID-19 survivor, nagdonar sang blood plasma sa PGH. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Social distancing. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas
kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Magkulon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga italak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio. Una sa aksyon! Lasay sa 12 Action Radio Philippines Standard Time kakaron sa litalinasang mga balita lokal. Nagpagwa sang panibagong nga schedule ang probinsya sang Negros Occidental sa mga sweeper flights sa masunod nga semana. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginpahayag ni Governor Eugenio C. Bong Lacson nga ang tanan nga mga negrense kag Bacolod noon nga nakagawad na sang ticket sa Philippine Airlines. Ang pahanugutan nga magbiyahe papuli sa probinsya kag pabalik sa Manila apang depende sa tinutuyo sini. Pagpathag ni Lacson para sa mga essential purposes gid lamang ang pahanugutan nga magbiyahe kangay na lamang sa mga returning residents, locally stranded individuals kon LSI kag mga empleyado sa mga essential establishments. Ang sweeper flights sang Philippine Airlines ang magasugod sa Hunyo 16, 17, 19 kag 21, samtang para naman sa Air Asia gintala na ini sa Hunyo 19 kag 21. Nagpanawagan si Lacson sa publiko sang kooperasyon samtang padayon man ang nagapauli nga mga overseas Filipino workers kag LSI. Biyernes ng aga nagabot sa probinsya ang 177 ka mga negrense LSI sa kagkaron yara na sa quarantine facility sa Banwas ng EB Magalona, samtang 17 naman ka mga OFWs ang nagpuli kagabi sakay sa isa ka sweeper flight. Yes, sweeper flights na, but the difference now is that atong mga nakabakal na ticket for a commercial flight, they will be allowed to take this sweeper flight. First of all, amo nilimit ang mga tiga-negros lang get, no? Nothing goes makulod, of course, no? Dapat yan si Negros Occidental Bong Lacson. Samtang nadugangan sa duha ka COVID-19 cases ang Negros Occidental base sa DOH Western Visayas Center for Health and Development Case Bulletin Number 79 naging pagwa subong hapon. Positibo sa virus ang 63 anyos nga babae nga OFW nga residente sang Banwasang Pulupandan. Kag positibo man sa virus ang 50 anyos nga lalaki nga OFW nga residente sang syudad sang Kabangkalan. Kag karon naka-facility quarantined.
Ginanunsyo man sang DOH-6 si patient number 22 sang syudad sa Bacolod nga isa ka babae nga 35 anyos nga OFW. Sa kabugusan, ang Region 6 ang may 29 ka aktibo nga COVID-19 cases. 100 ang naka-recover kag 11 naman ang napatay. Samtang nabalaka si Vice Mayor Alcida Familiaran Chairman sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19 sa mahimo mataboing kaso nga halugan sang National IATF ang mga ginapatuman nga guidelines kag regulasyon pagkatapos ang Hunyo 15 nga Modified General Community Quarantine o MGCQ. Ginpahayag ni Familiaran ang padayon nga pagsaka sang numero sang COVID-19 cases sa may syudad sa Bacolod ang isa ka klaro nga basihan nga hindi pa dapat nga maghatag sang kumpiyansa ang gobyerno. Sunod sa Vice-Alcalde, isa pagigidakong concern sang syudad ang posibilidad nga pagtugot sang National IATF sa pagbukas sang komersyal nga pagbiyahe sang mga aeroplano kag barko nga ginapaabot magresulta sa pagpauli sang madamo nga mga Bacolodon. Muna niya siyang pag-search ng security. I think hindi man ito sila pwede mapatiner siyang national government sa Manila. And ang ekonomiya at lain na sitwasyon. So kung wala siyang business, wala success. Dapat yan si Bacolod Vice Mayor Alcida Familiaran. Sa dugang pang balita lokal, nagtaliwan ang kapitan sang barangay Mambulak, syudad sang Silay, bangod sa cardiac arrest sang Biyernes nga adlaw kon kahapon no Hunyo 12. Ginkompirmar ni Silay City Mayor Mark Goles interview sa Aksyon Radyo Bacolod nga ginbawian sang kabuhi si saka pribadong hospital sa syudad si barangay kapitan Jojo Someliera. Sulo kay Goles, Webes ang gabi sang nagreklamo ang punong barangay sa iyang mga himata nga nagalain ng iya pamatsaga kag ini ang ginhingagaw nga gindala sa hospital. Ging klaro sang alkalde nga hindi COVID-19 ang rason o kon kabangdanan sa kamatayon sang punong barangay. Si Somelier ang nagsoper sang balatian nga diabetes. Sa karon magapungko bilang officer in charge o kon OIC sang barangay Mambulak sa syudad sang Silay, si Kagawad Hazel Cordero. Nagapalabot naman sang pagpakigundong si Goles sa pamilya ni Someliera. Ang health condition niya na, diabetic na siya. That's why dialysis na siya. So, may masakit na gina siya yan. So, the other day, nagreklamo na siya. May matsak niya. Nagpasukat siya sa ambulance at around mga 10, 11 o'clock the other day. And then, pagdala siya sa hospital, in cardiac arrest siya. Dapat yan ang tingog ni Silay City Mayor Mark Goles. Sa katapusan nga balita lokal, kritikal ang kondisyon sang 36 anyos nga lalaki matapos na aksidente nga nagbunggo ang salakyan sinisi sa kavan sa may kilid sang highway sa may barangay Talok, syudad sang Bacolod kagabi Biyernes. Ang biktima ang kilala kay Henrik Valera, nagapuyo sa may barangay Alihis, syudad sa Bacolod. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Major John Joel Batusan, ang hepe sang Bago PNP, si Valera ang sakay siya multicab halin sa sur padulong sa norte nga direksyon. Sang aksidente nga nagbunggo sa nagaparking nga Mitsubishi van nga ginapanagiyahan sang J. Lee Marketing. Sa mong insidente, si Valera nakangkon sang malubhang nga pilas sa lawas kag ginabulong sa karon sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 18 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang detalye sa mga balita lokal ginadulong sa inyo sang DTX 500. Sa imo pag-exercise ini magkalipat nga mag-detoxify o gali ang pag-inom sang DTX 500. Ang DTX 500 ang nagatinlo sang imong dugo nagasilhig sa mga impurities kag toxins sa imong atay. Ini man nagabulig panubo sa imong blood sugar bangod sa organic compounds nga vicin, charantin kag polypeptide. Gani sa mga ka-aksyon naton na may mataas nga cholesterol, mataas nga blood sugar bangod sang diabetes, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Ang produkto nga DTX 500 ang pwede nang ma-order online kag ma-deliver sa inyo nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan na Facebook page. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sa mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR
ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus. Lasay sa 22, Aksyon Radio Philippine Standard Time kagaron sa litali na sang mga balita nasyonal. Ginatugyan na sang National IATF kay Presidente Rodrigo Duterte ang pagdesisyon na angot sa masunod nga tikang para makontain ang paglaptas ng COVID-19 pagkatapos ng Hunyo 15. Ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque, mayara na sila sang rekomendasyon kag ang rekomendasyon ang nakadepende na sa Presidente. Suno kay Roque, ilan nakitaan nga wala na ganubang COVID-19 cases sa Metro Manila kag syudad sang Cebu, pero kung ano ang pagahimuon, ilan na ini ginatugyan sa Chief Executive. Suno kay Roque, ang Metro Manila kaliban pa nga lugar ginpaidalam sa GCQ ang pwede nga mag-transition sa modified GCQ o kung magbalik sa modified enhanced community quarantine o kung magpabilin sa GCQ. Ginpahayag man ni Roque nga wala sang makapakot kung paano magdesisyon ang Presidente. Samtang ginabanta 13 billion pesos ang nadula nga income sang PCSO samtang ginapatuman ang community quarantine bangon sa COVID-19. Ginpahayag subong adlaw ni PCSO General Manager Royina Garman, ila ginabanta nga madula sa ahensya ang 32 billion pesos sa kada quarter o kung 13 billion pesos ang posible income nga nadula sadtong ginpatuman ang lockdown. Bangon sa pamawag sang COVID-19, gin-suspend ang gaming operation sang PCSO umpisa bulan sang Marso. Ginpahayag man ni Garma nga nagpadala na sila sang sulat sa Office of the President angot sa pagbalik sang ilaloto outlet operations. Igapatuman man sang PCSO ang mga minimum health standards.
Iga-requirement sang PCSO ang mga betting booth nga magbutang sang screen para sa proteksyon sa tunga sang agents kag bettors. Kinaduso man sang PCSO ang digital system sa pagtaya o kon pag-usar sang mobile application hag pagtugot sang automated betting machine para hindi na kinahanglan ang face-to-face nga pagtaya. Sa tiyon nga magbalik ang loto, ang presyo sang ticket ang maganubo humalin sa 24 pesos pakadto sa 20 pesos. Una sa balita, una sa aksyon. Sa dugang pangabalita national, liwat nga pagabuksan ang Boracay sa Regional Tourism umpisa Hunyo 16, pila ka bulan ang nakaligad matapos sa ginpatuman ang community quarantine bangod sa COVID-19. Ginpahayag ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyata kiningin kasugtan sa ginpatigayon nga meeting sa Boracay Interagency Task Force sa Boracay sa atong Huwebes nga adlaw. Ginpahayag ni Puyat nga handa ng Boracay sa matamat nga pagbukas sang isla para sa mga turista bangod wala na sang kaso sang COVID-19 sa lugar. Pero suno kay Elena Brager, ang presidente sang Philippine Chambers of Commerce and Industry Boracay, hindi pa sa karon na klaro sa business community ang mga health protocol nga luyag ipatuman sang task force. Suno kay Brager, handang ilahanay nga magbulig para mapaayo ang turismo sa isla karon nga panahon sang pandemic. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 26 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Detalye sang balita international, sports kag entertainment. Pagkatapos gilamang sining. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radio bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Magkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakulod Aksyon Radio. Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong nakalintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa Balita, una sa aksyon! Kagkaroon sa detalye na sang Balita International. Patayang dugang nga 5 ka mga tawo kasunod sa pagulan nga nagresulta sa pagbaha sa may southern Chinese region. Sunod sa gobyerno sang Zone City, 5 napatay kag 8 kay man pang missing kasunod sang malain nga panahon nga nag-umpisa sang Webes sang gabi. Sunod sa report, kapin 13,000 ka mga tawo ang gin-evacuate kag mas sobra 2,000 ka mga balay ang naguba. Kag napektuhan man ang pila ka dalanon kag 3 ka taytay sa mga syudad. Damlag lang may bagyo man nga nag-igo sa lugar nga nagresulta sa pagtaniwan sang 13 ka mga tawo sa may Hunan Province kag Guangxi Region. Una sa balita, una sa aksyon! Sa sports, sa balita, ginkompirmar sang PBA ang pagtaliwa ni Nick George nga mong pioneer sa pagtukod sang basketball clinic nga naghana sa madamo nga mga Pinoy basketball players. Ang Best Center Sports Incorporated o kung kilala nga Best Clinic ang ginumpisahan ni George sang 1978 kaginang ginaragway bilang game changer. Si George ang nag-edad sang 78 anyos. Antes ng sikat ng basketball, ang Best Clinic ang go-to training para sa mga pamatanon nga basketball players. Lakip sa mga alumni sa mga clinic ang Musanay Kiefer, Ravenna, Chris Chu, Larry Fonashir, Jerry Codinera kag Benji Parasa. Si George ang naka-coach man sadto sa 2 ka club sa PBA. Ini mo ang Galleon kag Manhattan kag naging coach man sa national team sang nag-host ang Pilipinas sang 1978 FIBA World Cup. Una sa balita, una sa aksyon! Kag sa showbiz balita, nagdunal si Iza Calzado nga COVID-19 survivor sang dugo sa tuyo nga makabulig sa iban nga pasyente nga makarecover. Sa Instagram post, gin-share sang aktres kang iya litrato nga nagauyat sang bag sang dugo nga iya gindunar sa Philippine General Hospital. Suno kay Iza, nangin successful ang pagdonar sinisang dugo matapos na paslawan sa pila ka mga test para mangin eligible nga plasma donor para sa COVID-19. Bangod, manubong iya hemoglobin levels. Nangin emotional man ang aktres kag iya nabatsyagan ngayon ang pinakamaayo nga pamaagi
para makabulig sa kaangay nga Pinoy sa sininga mga tinion. Si Iza ang nag-positibo sa COVID-19 sa tong Marso 28 matapos nga na hospital bangon sa pneumonia kag karon naka-recover na sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 34 Aksyon Radio Philippines Standard Time, inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Hunyo 13, 2020. Sa liwat ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!